Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:26. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang September. Una pa lang adlaw sa bulan sang Setyembre 2020. Umpisa na sang pagtukar sang mga Christmas songs. Kay nga 115 days before pa man mag Christmas Day, kag 122 days before pa man ang New Year's Day. Sa kinandan mag-inop na kita, tubdob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang iban pa nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Bawang Negros Occidental daw nakatibawas-tibawas no since kahapon. Kay nga 3 lang ang registered nga mga COVID-19 positive sa ila nga probinsya, while ang Bacolod suli-suli no 69. Ay perti kabay unta nga magnubo nagid nga magnubo ning kaso sang COVID-19. Apisar pa man nga effective today, September 1 until September 30, yari kita sa GCQ o kung General Community Quarantine Status ang bugos nga syudad. Samtang ang probinsya still nagapabilin sa MGCQ.
Kitaya GCQ. Ilang taon tani mga kaaksyon ng probinsya MGCQ from September 1 to 15 while Kitaya GCQ from September 1 to September 30. May mga bag-ong executive order nga ginpagwa si Mayor Bing Leonardia lantaon tani karon kon ano ang pwede kag ano ang hindi pwede. Pero mga salakyan nga nagabiyahe sa mga dalanon tadi sa mayor nga mga dalanon sang syudad do laka-laka pa sa lato-lato. Jutay salakyan pero may mga di pasahero. May mga taxi, may mga tricycle kag sikad man mga kaaksyon, no? Sige lang, basta importante kung ano ang health protocols nga ginapatuman sa inyo tagsa ka mga lugar tumanon tay na kay wala man ta pierdihon sini. Kontra nga mga COVID-19 patient ka kundi disgrasya. Amo paningadaan nga mga hospitals diri sa Bacolod halos kalabanan gid. Why gid gina akomodar, no? May mga check-up lang siguro. May limitasyon man. Dara sa Corazon Locsin, do 100 patient lang ang ginaakomodar. Pero prior sina, galabot ya 500, tub-tub 600 ka mga pasyente daily ang ila sininga ginaakomoda mga kaaksyon. Sa Corazon Locsin lang na ha. Pero sumugod nga puwerte paglutak sang COVID-19 diri sa syudad. Nag-stop anay ang pagbaton mga kaaksyon sang pila ka mga hospitals. Sige, importante lang subong nga udto kung yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan, pahimunong lang tanay. Huwag man ta pierdihon kung nagapahimunong kita. Pero kung may importante nga kaladtuan kag hiling nga gawon sa sining adlaw, huwag kagid choice, no? Malarga kagid kag makadto kagid sa kaladtuan mo. Ay, puwerte, no? Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa kabarangayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kamusta kamo diraya? Mga kaaksyon namon sa Kanginan plus ang aton sining mga kaaksyon dira sa Negros Oriental. May panibag-o naman tong kaso sa Oriental side as of this broadcast time. Do pila to? 4 o 3. Gina-check naton diri mga kaaksyon based sa report sang local IETF Manila dito sa Oriental side. Isa dito ang duwa ka mga partidos blas ang nag-positive sa Inapoy Primary Hospital sa Barangay Inapoy sa boundary sang Kabangkalan kag Oriental side. Di lockdown man didtong area. Diri sa aton may ari man Valladolid District Hospital. Ambot kun kamusta subong ang sitwasyon dira sa Valladolid District Hospital, no? Kabudlay kung kaysa ko magamuni kay bisan ultimong ubo kag hilanat pag pa-check up mo COVID insigida. Do siling sang iban mas mayon lang ni mag-ubo-ubo ka sa sulod mo sang balay mo. Amo nang iban nga gaubo hilanat, way nagasulod sa ospital. Dra na lang sa ila puluyan naga tumar sang bulong kag nagapahunay-hunay amo nang prangkang istorya. Oh, gid. Sige basta paghalong lang mga kaaksyon kag sa bugos nga Region 6. Gasalyadang kaso sa Bacolod kag Negros Occidental hindi man magpaulihi ang Iloilo kag probinsya sang Iloilo, no? May mga pilang nahot lang to sa Antique, sa Capiz. Ang Aklan do hindi gid masyado kag iban pa nga mga lugar diri sa nasakupan sang Region 6 kag Region 7. Pero ang Region 7 to do way na sila batian, no? To nami ang resulta dito Pero di lang tawon tana sa mga pila ka pangalagad ta mga kaaksyon, no? Sige
Magainop na kita mga kaaksyon sa sining adlaw sang Martes sa inyo sining paratuntunan sa aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad ang halos sini nagpahunay-hunay na. Nakatapos natin 7, nakatimo-timo na. Ang iban sini wala pa, no? Sa Kapitolyo Probinsyal igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Kahadlok rason hindi magpaswab ang pila ka mga persona sa syudad sang Bago. Amo man na gurong ginakabalakan sang halos tanan. Sigano kung malanding ka sa ospital kung di gani. Okay lang naman kung nara ka sa balay mo kay 14 days sabi nga quarantine, namigid na siya, no? Samtang 4 ka adlaw nga suning containment strategy sa Bago City Government kinumpisa na subong nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor sa Langga nagaparawagan na sa magapauli nga returning OFWs kag ROF sang disiplina sa pagpaidalom sa ilang home quarantine. Vice Mayor Elsin nagklaro nga wala malakip sa bago nga guidelines ang mga LSIs. Meaning ang LSI mangindepende kung pag-abot nila diri sa Bacolod, ipaidalom gid sila sa quarantine facility. Dalon gida sila. Pero ang mga OFWs, do pareho malang ni sila. Mga OFWs nga halin sa Manila, kag kung may certification na dito halin sa Manila nga negative sila, pag-abot diri rekta sa ila sining nga balay. Rekta sa ila balay dito ma-serve sang 14 days quarantine. Kung mamangkot kamo kung paano mabantayan, ati amo nang isa ka pala magkutanon nga ang masabata lang da, depende na guro sa local IETF, kay ang report nga nabaton ta nga kung magabot diri sa Negros ang mga OFWs kung mapauli sa ila nga mga lugar sa Bacolod, dalon na sila dito, sugato na sila actually sang mga salakyan sang LGUs nga concern kung Bacolod sugato na sila sang salakyan kag dalon sa ilang puluyan. Then, i-monitor na sila sa sulod sang 14 dias. Pero ang LSI daw ay takay balogon na nung mga status nila. Sinig daw wala malakip kuno sa guidelines. Sinig ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso. 35 ka inner kag outer border checkpoint sa BCPO ibalik matapos ginpaidalom sa GCQ ang Bacolod. Gamay lang nga kooperasyon ginaayo sang Bacolod City Police Office kay 35 gini ka mga inner kag out border atong nakaligad to lang first tagide way labot sang nakaligad lang nga semana ibalik tong mga inner kag outer border nga mga checkpoints. Ang paghangop ta lang sa mga kapulisan tadra, ang pag-insyende naton sa ginapatigayon, kooperasyon lang naman ang kinahanglan sang mga kapulisan ta. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden sa Banwa sang Ibi Magalonaho, isa ka lalaki na sapuan patay nga may gapos pang tiil kag kamot kag may pilas sang pagluthang. Biktima naman sang summary execution
na ano maning sitwasyon eh. Kag sa patrol nga balita, voters registration balik na subong nga adlaw. Samtang sa mga out-of-town reporters naton, mga kaaksyon sa syudad sang Sagay, gabalita ni Aksyon Tamon Forte, maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga syudad sang Sagay sa dili gilamang madugay. Samtang sa Cadiz City naman nga balita, gabalita ni Aksyon Roger Gotib, kasong of frustrated murder kag pagbayular sang Republic Act 10591 ukon paghupot sang armas lutangon at talana ng igapasaka karon nga adlaw batok sa isa ka senior citizens nga suspect sa pagpangluthang. Samtang balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang Moises Padilla kag La Castillana area sa Central Negros, isa ka persona nga may warrant of arrest dakop sang puwersa sang Moises Padilla kag La Castillana. Ini may kaso nga frustrated homicide. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, Geran nagpasiguro nga ibalik niya ang pagsalig sang publiko sa PhilHealth. Sabi ko, pasalig niya nga ibalik yung pundo. Galigin pa siguro, yan ang pagsalig sang publiko. What about tong mga pundo to? Nga nagkaladula to? Anong imuon ta sini, no? Amo gining ginapabot sang tanan mo. Nga hindi lang tao ang pagpasiguro, kundi ang mga pundogid nga nalustay to sa mga nakaligad nga mga opisyal, no? Daway lang. DFA o kung Department of Foreign Affairs ginapaybalo pa kung may apektado nga mga Pinoy sa paglupok sa nagluntad nga paglupok sa Abu Dhabi. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan, inatanan mabatian sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Sige, mga mensahe ninyo kag karon dugay-dugay talakayon tay na mga kaaksyon diri sa inyo sini nga pagpangalagad mahinang kalaban eh. Sa Aksyon Aksyon Radyo Bacolod, no? Hatagan tanay talupangod, dugay-dugay lang mga mensahe ninyo. Relax lang sa mga kaaksyon tadira, no? Pag yuhom-yuhom lang pag may time, Ay daw ka budlay gid sang sitwasyon, no? Kainit pa nga daan sang tiyempo, mas mayon lang nigurong init, no? Kontra nga mag-ulan, no? Ayos mga kaaksyon tadra via Facebook Live nga nag-monitor sa sining udto may lang pagpamati sa mga Facebook lovers ta, no? Sa Aksyon Radyo Bacolod Facebook Live kag sa website naton sa www.aksyonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta, no? Sa YouTube channel sang Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe nyo da kay hatagan tanay igtalupangod sa diligid lamang madugay. Sige, daligid lang kay matagtapila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulik pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, daligid lang ha, kay manamyaw kita nay sa mga kaaksyon tadra kay Tintin, boss ang HQP sa Alihis, ano, ipanagtagman. Check nyo da sa mga barangays ta, kung sa barangay ninyo bla. Check ninyo kay dogin panghatag na, kagabi ang Stefania nagsugod na gani mo, nagpanagtag na. Liog ta dati na sa inyo dra nga barangay, no? Kay Rodney Harder, may lang pag-monitor ga pamati sa Facebook Live. Kay Jocelyn Kalamaan, may lang pag-pamati, no? Kay Zet Alunan, happy Bernata
Sir Rex, gani man. Happy Ber kay Ber natasubong nga tiyempo, no? Kay Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose, kag kay Commander-in-Chief yada, kag sa mga kaberk sa dira sa Ninas Rose, may lang nga pamati Toto Aldrin Limaco. Kay Ross Gibara, Action Rex pa shoot out naman sa upod ko si Jeneline Gonzalez nga sako na subong sa pagluto sang lunch. At sa isa ko kaupod nga si Mary Ann Bagyo nga busy karon sa general cleaning. Okay. Kay Liza Montecastro, may lang pag-monitor dra sa Kuwait kag nagapamati adlaw-adlaw. Thank you so much gid Liza Montecastro. Kay Lloyd Hipulani Bitoon, may lang pag-monitor live kami sa programa sa Barangay 5 Isabela. Thank you so much Lloyd. Kay Gian Recicio, may lang pagpamati. And kay Mark Anthony Benitez, dira sa pamilya Benitez sa Tangob, may lang pagpamati. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati. Mugid dapat gid stay home lang gid kita. Gani man. Kay si Rose Gibara, si Alex Fuentes, may lang pag-monitor Alex Fuentes. Kay Aldrin Diamante, may lang pag-monitor. Dari gani Rexa Cebu, may ginbuno pag-abot sa ospital COVID ayon. Toto Aldrin Diamante, may lang pag-monitor. No? Ana Hubahi Baga, good PM lang. Tomas Brunyola, may lang pamati. Kay John Hamula, linya, good morning, Idol Rex. Tahom sang t-shirt ta. Bagay gid si mo. Ay, pretty. Dominic Limsiaco, Limyako, no? Dominic Limyako, laban gid sir. Kibisan matunok ka, kag matangkaso COVID ayon. Gani man. Kay Bernadette Lacson, may lang pagpamati. Kay Jennifer Dilihero Sierra, mayong udto lang day Jennifer. Kamusta drang barangay Stefania ta? Ox lang. Ox lang Kay inday Jennifer Dilihero Sierra, no? Kay Bernadette Lacson, kay Inabueg Giovanni ni Duhinog, no? Giovanni Duhinog dara sa Kalong Airport, no? May lang pagpamati, no? Sige Kay Bilin Salaw sa Barangay Tangob, good PM lang. Roger Rogelio Somper Jr. Action Radio, help ninyo man mga OFW nga ara sa hotel, di nila pagwaon, mga advice na iti pwede. Hulat-hulaton lang ninyo. Kay kung Bacolod na, hindi man na makiter sa Bacolod. Kung Negros Occidental, ti mahulat-hulat gid kita. Amo nang ginatinguan ta karon nga mapakig-angotan. No? And Christine Bibiano Pilaes, good PM, ari lang kami dia. Gamonitor, pwede tamyaw lang akong tiya, si Militorio, sa ngapin listening lang. Ayos, kag kay D-Dane Jonah, ga-countdown na sa Christmas. Gani man, Christmas na. Nelny Realesta, wala nga pag-monitor. Lockdown kami, wala anay tiyanggi. Gali ka. Nelny Realesta. And Jocelyn Asivita Olak, may lang nga pamati. Sige, karon naman ang iban, mahina ang kalaban. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ng aton oras. Larga na kita sa aton sining balitaan sa sining adlaw sang Martes. Pero sa mga kaaksyon ta dira anay ho, para sa complete nga management sang inyo level Paring Ginny Olate, dira sa Dakbanwasang Sagayhog, monitorman si Jenny Olate. Ayos, kadtuan tanang balita, gikan sa News Center o Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa pasiguro ni, amon siyang bagong PhilHealth Director, si Geran. Okay. Nagpasiguro siya nga ibalik niyang pagsalig sang publiko. Ilang taon ta? Daw former military man ni si Action Doors, no? NBI Director gali siya. DFA, ginahibalo pa kon may apektado nga mga Pinoy sa paglupok nga nagluntad sa Abu Dhabi. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center Action Doors. Good noon, no? Good noon. Yes, Action Rex. May udtogin kay sa aton nga mga ka-aksyon nga nag-upod sa aton subong nga udto. Ang aton nga balita nasyonal kagabi Action Rex ginhingadlan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang bag-ong PhilHealth President. Karon ginapasiguro sa bag-ong PhilHealth President nga si Attorney Dante Gueran nga ibalik niya ang pagsalig kuno sang publiko sa PhilHealth. Ini siya Action Rex anay NBI Director ni siya, si Attorney Dante Gueran. Sa iya nga pagtambong sa meeting sa Interagency Task Force kagabi, ginpahayag ni Gueran nga wala siya nag-apply para sa nasambit nga pwesto bangod nakahibalo siya nga mabudlay ang mangin trabaho. Apang sa piyak sini, bilang isa ka good soldier, siling niya hindi siya mag-aatras sa iya misyon o kon sa misyon nga ginhatag sa iya ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpasalamatan man ni Gueran ang presidente sa pagsalig nga ginhatag man sa iya. Kag ginpasiguro ni Gueran nga himuon niya ang tanan agud mabalik ang pagsalig kag kumpiyansa sa mga tawo sa PhilHealth. Ginmensyonar man ni Gueran ang pahanumdom ni Senator Bongo nga utdan niya sang kamot ang mga opisyal kag tinaw sa ahensya nga imbolbado sa korupsyon. Pero man sa utdan ang kamot, hindi puro literal Action Rex na utdan ang kamot. Gani man, kundi tapnaon lang siguro. Hindi man utod ang kamot gid tani gid pang utdan niya na kamot ang mga makalamda. Ay kalain. So mo Action Rex kag mismo si Senator Panfilo Lacson Action Rex nagpahayag man sang iya pag-agree bala sa pag-appoint ni Presidente Duterte
kaya Giran. Kaya ba maayo ko nga tao si Giran. So Action Rex active pa na sa NBI kung nag-retire na wala siya? na. Anay NBI director ni siya, Action Rex. Okay. So muna gani 19 ano? Wala na 19 din guro. Do 2000 ano na sa nga Wala lang ko year ka man? monitor kung ano ni siya nga NBI director? anay NBI director. Duway ko na kaagi ka muna nga duwa. Akala. Of the night. Duway ko na kadumdum o sige Wala lang. ka dumdum siya. Siya padumdum mo karon bala. Dahil mo nag-Action Rex may naging pasiguro niya nga balik ang pagsagip sa publiko. Kaya may nakita ko gani nag-post sa Facebook hambal niya nga tani ibalik ang kwarta. Oo. Ibalik ko ng kwarta, hindi ko na pagsalig sa publiko. Gani man, amo nang dapat gid eh. Correct. Tigaling kay ti paano yan na ti sugod naman eh kay din ato mabalik yang money itong agladulato. Gani man Action Rex. Basta iya promisa, iya tap naon ang korupsyon sa ahensya. So kabay pa nga matap na iya gid Action Rex. Kag sa iban nga balita nasyonal, ginahibalo na sa karon sang Department of Foreign Affairs o kon DFA ang kahimtangan sang mga Pilipino matapos ang paglupok na nagluntad sa isa ka restaurant sa Airport Road sa Abu Dhabi. Sunod sa DFA, ang paglupok ang nagluntad kahapon Agosto 31 sang aga sa isa ka building o kon nasiling nga restaurant sa Airport Road kag duha ang gin-report sang UAE authorities nga napatay sa amo nga paglupok. Ang isa ang malapit mismo sa lugar nga tabuan sang paglupok samtang isa naman ang naigo sa nga debris. Wala pa ginpagwa man ang detalye sa mga nationalities sinisang mga nagkalamatay. So ginapasiguro sa karon sang DFA nga mayara na sang mga tinao sa nga Philippine Embassy sa Abu Dhabi nga nagapakig-angot man sa mga otoridad. Kag base sa inisyang impormasyon, mayara sa mga Pinoy kon Action Rex nga nagatrabaho sa amo nga establishmento ini nga nagluntad nga paglupok Action Rex. So balang siling ni paring Nimrod Guangco sa Balabla. Siling niya ginsunod na ni Senator Go sa Japan, mga kawatan ginautdan tudlo. Ay kala, ginautdan niya to bali ya. Buta kung tuod na daw. Daway man ta kabati itong isa ka Japan. Base ko may ato na to. Galing kay way lang di ginapalabot sa ato ng balita. Ablang may ginutdan tudlo dito. Gani man. Kay kalapad man dansang Japan. Oo. Yes. Kag ma-update lang ko sining world records ng COVID-19 sa karon. Naglambot na sa 25,634,084. Ang nagkalamatay, 854,762. Kag ang nakarecover, 17,939,153. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, August 31, 2020, ang cases naton naglambot na sa 220,819. Ang aktibo diri nga mga kaso 59,699 kag ang nadugang kahapon nga mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas 3,446. Ang nagkalamatay diri 3,558 matapos nga may 38 nga nadugang kagapon. Kag ang recoveries na subong naglambot na sa 157,562 matapos nga may 165 ka mga recoveries nga na-record kahapon sa Pilipinas. Sa Negros Occidental, 3 lang ang nadugang kahapon Action Rex nga kaso nga subong ang total naglambot na sa 1,128. Sa Bacolod naman may 69 or 69 ka mga bag-o nga kaso na dugang kagapon nga subong nagresulta na sa 1,285 ka mga cases sa Bacolod. Sa Western Visayas, ang kabugusan nga kaso naglambot na sa 4,684 kag 2,301 diri ang mga aktibo nga kaso. 230 o kon 230 ka mga kaso ang nadugang kahapon nga adlaw. Kag ang naka-recover 2,307 matapos may 38 ka mga new recoveries nga na-record kag ang nagkalamatay 76 matapos nga may 5 naman nga nadugang kahapon nga nagkalamatay sa Western Visayas. Action Doors, sa mga ka-action ta dira may emergency meeting subong, no? Emergency Operation Task Force meeting. Sa mga opisyal opisyal sang syudad, upod si Environment Secretary Roy Simato, ari di siya gali?
Yes, Kag kaya mo si- to, ambay nga mabalik siya kung Action Rex mo. Kag si Mel Feliciano Nobla, kag Dr. Jane Loretze sang DOH Regional Office 7 sa Mascara Hall sang Bacolod New Government Center ho. Okay, sige. Oo, So, ongoing bala, gali. nakaroon Action Rex ko ano naman ang kaundan sa ilagin meeting. Oo. Base Update. kung may pagligwat o Yes. kung wala man, mangindepende na sa resulta sang meeting karon, dugay-dugay, no? Sige. Correct, Action Rex. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dora Kabato. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:01 na nga aton oras, 12:01 na mga ka-aksyon. Sige karon dugay-dugay pa salyadahon ta si Action Dale Salazar gikan dra sa Bacolod City Government Center angot sa sining ongoing meeting mga ka-aksyon, no? Ayos, kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa patrol mga ka-aksyon, no? Kay voters registration, no? Balik na subong adlaw dira sa Commission on Elections. Ibaloon ta kag iban pang mabalita, we have Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action Rex sa arena. Makabalos. Ang ano? Makabalos na kamote. Pa-register ka mo. Charot lang Nan. Pa-register sa? Check ko melek. Okay. Para kabuto. Abay mo lang sulog-sulog sa ibang Action Rex. Nga sige lang. Pag gusto niya subong, kayo pabalak lang sa 2022 ko, no? Kay Amo nang sunlog sang iba na. Oo, ang Puti iban na dugay naman pa man na to. to. Dugay pa man to ba? Si boss la nagnami naman performance siya bla? Basi man na. Oo. Pero at least, pangaban ka na, may ara ka na sang bala. Oo. Kasi balik na Action Rex ang voters registration. Ina ko may election. May ara guro. Kabay pa. Basi ka ni idugon next year eh. Oo, Ay, doon gani. ko sang 2022. Oo. Dasi Pero kung kaya maidug-idugan pa blaw. Pero sige ang registration da. Subong Action Rex, nag-umpisa liwat ang magbalik ang voters registration, umpisa subong nga adlaw. Matapos ang pila ka bulan nga ginsuspende ini bangod nga nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Tisunod kay Provincial Election Officer Attorney Jessie Suarez, mahimo nga makaperehistro ang mga pumuluyo sa election offices lang in Action Rex bangod nga wala sila sang ipahamtang nga mga satellite offices. Dugang pa ang opisina ang magabukas kada Martes tutob Sabado lang nga adlaw kag ginainganyo gini Suarez ang mga pumuluyo nga magparehistro bangod isa man ini ka importante nga obligasyon sang mga tao. Pahanumdom lang ni Suarez sa mga parehistro Action Rex nga magsuksok gid sang face mask kag face shield kag ipahamtang gid ang social distancing kay sunod sa iya no face mask, no face shield, hindi pwede magkaparehistro. Kag cater man nila Action Rex ang tanan nga services offered man sang COMELEC, kangay naabi kung nakaparehistro ka na ya, mapa-change address ka lang da o kung may correction sa imo pangalan, pwede man sige hapon. Kag advice Action Rex ni Suarez man sa mga maparehistro pa lang nga i-download daan sa COMELEC website ang forms nga kinahanglan para hindi na to magpasa-pasa papel, hindi na magpasa-pasa ballpen paglambot man dito sa ilang opisina. Pamati naton si Attorney Jessie Suarez. Yes, nag-resume ng continuing registration natin. Starting September 1, no? So, although may mga pandemic kita, but registration is also considered by the Commission as very essential in pursuant sa atong 2022 election. Pero ang matabo, attorney, ano man, may ara pa kita sa mga satellite offices? So far, wala ang satellite. So, dire lang Japon sa opisina ng election officer. No, but we advise, no, registrants na ma-observe din sang face mask, face shield, and social distancing. Wala, no face mask, no face shield, no registration din kami.
So, amo na. Tapos, advice namon nga they have to fill up. Advisable din ko mag-download sila sa website lang namon sang registration form. Sa Action Rex, no, padayon man ang pag-verify sa otoridad sa mga impormasyon ng ilan na baton, angot naman iya sa posible panaguan sang duha to wala ka mga preso nga nagkapalagyo kagapon. Sunod kay Negros Occidental District Jail Warden Chief Inspector Norberto Mesiano, nagapakigangot na sila sa pamilya sanday Jimmy Sablon nga may kaso nga frustrated murder kag Ramonito Ventura nga may kaso robbery kag illegal nga paghupot sang armas luthang. Taga din sila nga duwan eh. Ang isa Action Rex taga Murcia, ang Sino isa ning taga Murcia? Si Sablon? Check na to Action Rex. Ang isa si Sablon, amo ni siya balang taga La Castellana Action Rex. La no? Castellana. Oo, tapos ang isa naman iya amo ni taga Banwa sang Murcia. Okay. Si Sablon, Action Rex, Barangay Robles, Banwa sang La Castellana, kag si Ramonito Ventura ang sa Banwa naman Action Rex sang Si Murcia. Sablon anong ginapangatubang yan eh? Illegal drugs? Si Sablon, Action Rex, may kaso ini siya nga frustrated murder. Frustrated murder. Kag si Ramonito, amo ni siyang may kaso nga robbery kag illegal nga paghupot sang armas luthang. Di amo to sa gyapon nagapabilin nga 10,000 pesos ang padya nga tanyag sang NODJ Pila? para 10,000 pesos. 10,000 pesos. Oo, para sa kung sino man ang makatudlo sa o kung makatag sa impormasyon kung diin ni nagapanago ang duha Action Rex. Paano ni sila nakapalagyo dra sa NODJ man? Allegedly Action Rex, different selda ni sila galing nga duha to paday. Hindi ni sila isa ka selda? Hindi sila isa ka selda, nag-istoryana. Nagkuhitay lang ni sila guro. Pero ang natabo Action Rex kay kada selda ng 15 to 18 sila kada selda. Oo. Sila nabilong sa different selda Action Rex. No? So may mga upod man sila. May mga upod man sila. Kabalo naman kita nga wala man na sila ilabtanay kung ano magid ang Parang kada selda sang kamuto may mayor di mayores ginada, may mayor o kung ano na magtawag sila. May mayor. Amo na sa inyo to ka? Sa ano na ka-move on ako dahil graduate na ko. Okay. Pero tiyan mo Action Rex, ginahibalo pa nila ni Mesiano kung ano gid ang material nga gingamit sang sining mga PDLs nga nautod nila. Actually Action Rex, ang selda isa lang ka grills na bala o kung sa salo na ang nautod. Tiyan ba ko kaigo man da sila sir. Paano sila magkaigo man? Amo na Action Rex nga padaan mga ilang investigation. Isa lang ka grill ang ginbutang nila. Isa lang ang ginutod. Tapos gamay lang kuan siguro bintana. Ano lang type sina bintana na? Ang selda na bala Action Rex. Ang sa prisuhan ginabalang rehas ginabala. Okay. Amo na sa ang isa da ka grill ang ginutod nila. Paano sila kung rehas na paano sila nakagwa kaya tubang sina may mga bantay man sina? Ate mo nang sabat ni Mesiano Action Rex nga padaan ng ila sining investigasyon kag ginapausisa pa to kung ano gid bala ang gingamit nila nga para mag-utod. Oo, kay kung mga bintana ang ginlagare nila ti inaya lipod ya posible. Pero kung sa tubang man nga daw grills man nang siya, paano yung gwardiya dra kay luwas sa may magsulod ka dra daw may gwardiya pa na tapos sulod ka na may roving guards pa na sila guro da? Amo pa nang palamang kutanon ng Action Rex kay kung hambal ni Mesiano nagwa sila kung facing sa facing sa NODJ, right side sila nagtaklas sa may right side sa perimeter fence ang gamit nila ginsugpon-sugpon nga mga malong bala para makataklas sila kag makagwa sa compound sang NODJ. Ti ang sa babaw to sino nagtakod sa to? Ati ambot sila. Grabe man ng mga abilidad, no? Abilidaran, gani Action Rex. Isipo mo, hindi ka magkahalin sa dalom kunara. Kas dalom, masaka ka to sa... Din sila nag-lukso man sa likod nga portion? Sa right side, Action Rex. Facing right side, facing dito na pabukid? Oo, correct. Amo na pala mo kutanon pag usually Action Rex mga alas 4, alas 5 do. Paano sila naka-updanay ni nga duwaman nga dungan ginis lagwa? Dungan gid sila Action Rex nga. Nagkuhitay lang sila. Basi may kuhitay to lang nga pre. Amo ni oras pre ah. Grabe man oh.
Tuparay gid ni sila selda nga duwa? Tuparay lang sila Action Rex Zelda. Kagati ang balgani sa iban, mas ano paguro nga kung upod sila abi, dira Zelda, dungan sila gwa. Galing kay Tito Paday. Tuparay isa-isa sila selda. Paano madungan sila guro tanan lagari kag guwaay? Basi naka-istoryana na sila guro daan. Basi may halo-halo sila da. Halo, kamusta ka dira? Basi sila magpanihol Action Rex. Basi sinyalis to, no? Oh, wala lang ta kabalo man Sang ilaman nga pamaagi. Pero ti kung magsungka na sila ni, or kaluyan magsungka sila, kung madakpan sila, ti basi pwede ta mo usisa kung paano. Pilang edad ni nila, Action Eden? Wala Action Rex na butang kung pila gidang edad, pero ti mga legal age naman ni sila kay ti ara magani na butang da sa aton nga ano no. Nga hindi ta maintindihan nga duwa lang silang nagwa dira ya, duwa lang silang makaigo sa kuan nila ginutod nga selda dira. Do miskan isa gani guro katawo kung isa lang ni Action Rex ang rehas nga ginutod ni duwa-duwa pa makaigo mo, pero kay makita ta mga pitit man sila kung baga mga gagmay man lang nga tawo. Basi elastic man ni ilalawas. Bali-bali man guro. Basi bali-bali bla. Oh, ti amo pa Action Rex ang ginahibalo pa man to sa aton nga otoridad sa Action Rex. Sinong jailer na day nga manabat sini? Wala pa Action Rex yung palayago sino ning jailer, pero kay sige pa operations. Correct. Padayon man ang pursuit operation Action Rex sa aton nga mga authorities kag sino sila may mga gina-verify naman sila nga mga impormasyon angot si ila nga duhani kay ginkadtuan na to ganing pamilya kag ginpabalo nga amo ni nga duwa sila nagpalagyo. Amo pa Action Rex ang hibaloon man. Tiway to kapuli sa ila? Wala ko no initially Action Rex nakapuli dito sa ila pamilya. Basta kung magkapaulin din yung pagtaguon da kay base ko malamita pa kamubla sa kaso. Namo gina Action Rex i-surrender nyo na kung may nabalaan ka mo. Yes, kita Action Rex kay obstruction of justice man akong kabigon, pero sila ni mismo nga duwa nagpalagyo mahimo man nga makaapekto ini sa dalagan sang ila kaso Action Rex bangod nga nag-distain sila guro nga ano ang itsura sang Bacolod Gani, basi ko naglantaw sila lang basi kung pagsulod to di, why pa COVID bla, ti subong nga may COVID lang taon tabi kung anong itsura. Si do naidlaw ay, kabudlay, no? Kagang manabat sining jailer, ginada kag robbing guards, kung may robbing guards na dra. Amo gin Action Rex, ay kag mismo Action Rex ang tagpamuno man sa NODG. Hindi man na sa kasalbar dra, kay command and responsibilities nga ginatawag mo. Kabalo naman kita Action Rex yung tag-aso dagani ang perimeter fence. Gani man, tingala ko nga masaka nila na anong abilidad nila dra yaman. Kag may mga pumuluyo man na sa gwa. I don't know kung may pumuluyo to sa piyak nga side kay Dre sa tubang daw way ko dikita ya pumuluyo mo. Daway da mga puluyan aksyon din ya malapit-lapit gawada sa INODJ. Pero given Action Rex nga between alas 4 tugtog alas 5 sa kagahon sila kuno nagpalagyo no dabo. Ang mayor di mayores ang INODJ daw mayaran na sila mga gina-considered nila nga daw mo nang ginasaligan man dira sang mga preso mo. I don't know kung nano kag kamusta sila daw ay sila ka batsyag no ti wala na gid ni respitasyon Action din. Kasi sa movie lang na Action Rex may mga mayor. Hindi mayara gina-practice ginagyapon. Di bala sang nagligad to si Action GM to gani? Mayara gali. Mayara nagyapon niya may mayor di mayores nano pra daw magtawag sa iba na da. Basta daw may mga leader na da sila bla mo. Di basi wala man nagpasilabot sila Action Rex kay pero amo nang ko sila. Tigaling di na pwedeng hindi sila magpasilabot kay una bes silang kung kay sino na tao mamakmakan na sila da. Correct Action Rex. Unless kung may tubong siya nga gwa na tutoy. Amo na siguro pero kung wala man lang siya tubong kay di man to parinte manabat gid na sila. Depende na lang na sa ila Action Rex kung ano mo kung sa Euro mo Action Rex do imposible man wala gid sa may makabatsyag kaya makmo 15 tugtog 18 kamo sa isa ka dorm. Kag INODJ pa na sa pagkadamo-damo na atubang kilid piyak nga kilid mayara na mga gabulog tao ano oras to nga naglarga to sila galing kiti basi kung may abilidad man to sila.
Oh, wala lang takabalo basta may mga tinago to sila nga Gani mga man? anting-anting. Oh. Pero actually direct sa mo ning hibaloon taman kay ti padayon mo ng pursuit operations ang kapulisan kag ti kung tagaan kay gayunan basi pwede taman ni mapamangkot action direct kung madakpan na ining mga nagpalagyo action direct. Sige, kamusta galing biyahe sang fast crop kag barkota may biyahe na Iloilo? So far, Action Rex, wala pa nakasabat sa aton si Lieutenant Commander Jensen Benjamin. Pero kagapon niya initially, naghambal lang siya nga ang may biyahe, ang balik lang yung Action Rex biyahe, ang locally stranded individuals, kaga aton nga mga returning OFWs. Pero sila nga mga passenger, particular passengers going Bacolod, Action Rex, vice versa, Iloilo, do wala pagigya sa gihapon. Sige kay kuan damo ga pamangkot bla. Kung bala may biyahe ng Wisam actually, Bacolod to Iloilo, vice versa. Pamangkoton na Action Rex kay I believe bangod nga ara si Sexy Mato subong basi dalaman tong Basi PCG sa part man sila sang meeting man nga daan eh. Yes, correct Action Rex. Sige lang nga, within the day may baloan sa aton mga ka-action kung ano pa mga sudden changes man naging palambot sang aton ng mga city officials. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:17 na nga oras, 12:17 na mga ka-aksyon. Sa iluhanta si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pero daligid lang Action Dale kay sa iluhan tanay, unahon tanay si Action Brian Morden. Parang siguradong sigurado kay unahon tanay ining banwas ang ibi magalaw na ho nga isa ka lalaki nasapuan patay ni kagang masakit rin kagapos pang tiil kag kamot kag may pilas pa sang paglutang. Yari ang kaundan sang report ni Action Brian Morden. Action Bri? Action Rex kay nasa nga mga alas 6 na sapuan ining isa ka lalaki nga mayabi na bangkay na ini may pila sa pagpangnuthang kag ini may ara pa sang gapos ang kamot kag tiil dira sa may katubuhan sang Purok 5 Barangay Santo Niño Banwa sang Ibi Magalona. Ining biktima suro sa kay Police Captain Wilfredo Binuman ang hepe sang Ibi Magalona PNP. Ang biktima ginkilala sa iya sini pamilya nga si Nel Arcangel. Legal ang edad kag gina-check pa naton kung iya gid sini nga lugar nga ginapulian Action Rex. Suno kay Binuman ang pamilya diri nagpalayag nga ining biktima daw palaboy-laboy ini no may diferensya kuno sa panghuna-huna Action Rex. Pero gina-check man karon ang pila ka mga aligasyon nga may ara ni siya sang record nga pagpangawat before dira sa kapulisan man ginausisa sini. Ginausisa ba ni Buniman o Binuman kung may ara ini siya sang pag-involve abi sa illegal nga droga no usisaon pa nila ini pero ining pagpangawat laban sa confirm ini Action Rex. Sa pagpatay sa iya, ini karon padayon pa nga ginaimbestigahan sa kapulisan plus nga ginkwaan ni isang soko kay ti sila mismo natingala man nga may gapos ining nasambit iya nga persona Action Rex no. That's why nga ti gusto nila klarohon anay ini tanan-tanan antes magpagwa sang kompleto pagid nga detalye sa ila sini nga pag-imbestigar. Dito kay na may nakit-an man nga mga abala no slag dito pero gina-check pa nila kung ano gid nga size ang armas luthang kag kon pila gid kabilog Action Rex. Ari si Binuman angot sini. sa aton crime laboratory para mag-conduct sa signing of the crime operation, scene of the crime operation, wherein ang isa ka persona nakitaan nga nakahagtay ang yatil kakamot kag wala na sang kabuhi sir. Siya nakabaklit inisang kamot niya? Hindi ko pa nugit kayo wala di sa ako ng
opisyal sa katubuan. Layo pa malay, sir? Layo sa pamalay, pero siguro from the highway, less than 2 kilometers siguro. Okay. So, gamay gid sa sulod lang ng gamay. Daw kung dulong, so hindi siya makitaan sa highway. Pero kung daw adlaw, daw visible naman ang highway. Visible gid pan siya. Sir, may nakitaan nga pilas dito, sir, initially? Yes, gunshot wound. May mga recovery dito nga slug. Pero i-determine pa na sa ating crime laboratory kung ano ang kalibre sa sinangaan niya. Sir, Action Rex, mo ng porosyon sa palayag ni Binuman ang ipes ang Ibi Magalo na PNP. Check na karon ng additional pagin information regarding sini kay amo na ginausisa pa nila ang background sining nasambit iya nga biktima. Pakaronan ko kag sa gabi man ang reaksyon diri ni Police o ni Colonel Inocencio Pasaporte ang pinuno sa 303rd Infantry Brigade matapos nga may na-capture kag napatay gid kahapon nga ginakamig isa ka leader man sang NPA dito sa Ilog area sa Sorngabayan sa probinsya sang Negros Occidental. Amo ning kuan kuno to sa mga pulis to sa Oriental? Ginatudlo ni siya Action Rex ining nadakpan o kon patay kahapon, ginatudlo ni siya nga isa lang sa mga nagpatay sang 4 ka Balikaw, mga punto siya? Upod to siya sa pagpatay sa Ano ni may rangko ni Action Bray? High ranking malaning leader tawag siya diri Action Rex. Okay. Actually pangalan niya si Mitchell Fat alias TMEP Action Rex, no? High ranking NPA leader sa nasambit nga area kag gahapon ginserbihan ini siya sang warrant of arrest but allegedly sa kapulisan kag ang ilang sining record nga nag-attempt ini nga magbato Action Rex gamit ang 45 way na nagpaulihi pang pulis gintiro man siya o podri ang Philippine Army kag gindala pa sa ospital pero gindeklara ini nga patay. Natudlo ini siya nga isa lang sa 4 nga nagpatay sa tong 4 ka pulis dito sa Ayungon, Oriental Negros. Ato tong amo tong Day Colonel sino ganitong pulis tong opisyal? Lain pa gini, amo ni lain pa gini. Bukid to Blang manug panil nag-Intel Blackson Rex. Oo. Amo ning 4 nga. Wato nakamotor. To nakamotor nga pinangratratan to sila, no? Hulyo 18 2019, no? Naglunta din last year, no? Sa may ano tong Vanuatu? Ayungon. Pero ang exact address sa Umato do na lipatan ko check ko karon. Amo ni Action Rex so ginserbihan siya sang warrant of arrest. Actually may ara sa sang 4 ka standing warrant of arrest gani mo. Ining si Fat Action Rex according sa PNP. So kahapon dira sa kilometrahe 109 Barangay Dankalan Ilog amo ni natabo may shootout didto. Amo ni patay gini siya Action Rex, no? Ang isa ka linya nga palayag diri ni Inocencio may kawadon or kon may pagbuhin sang pwersa sa NPA ining pagkadula ni Fat Action Rex. I-replay ko ni karon tingog sa hapon or sa gabi sa aton sining pangalagan. Kinang balita gikan sa Nokpo Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang aksyon dayla, standbayan ay kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang ikaw dira dugay-dugay sa Bacolod City Government Center pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Nakachibog na gurong halos kalabanan ta mga kaaksyon pero sa way pa dugay-dugay machibog kita no. Kantuhan ta na yung balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. I think the ongoing ang meeting dra sa Bacolod City New Government Center upo dra sa mga ginpadaladre like Secretary Simato kag General daligi lang kay na Miss Loco Feliciano may ongoing meeting dra sa Bacolod City Government Center. Kag si Councilor Salanga nagapanawagan sa mga magapauli nga mga returning OFWs kag ROF sang disiplina nga pagpaidalom sa ila home quarantine. Vice Mayor Elcid Familiara nagklaro nga wala malakip sa bagong guidelines ang mga LSI. Kag siling ni Vice Mayor Elcid Familiara linya anuman ang quarantine status naton kung ang tawo ang sige pasaway useless tanan dapat self-discipline. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex sa may arasang panibagong mando nga ginpapanaog ang gobyerno nasyonal hango tani sa mga returning OFWs nga magapauli sila tagsa-tagsa ka mga probinsya o kon syudad. Aksyon Rex kasunod nga gin-announce no ni City Councilor Ezra Salagang chair sa Action Team on Returning OFWs nga kon OFW ka Action Rex nga yara ka dito sa Metro Manila kag mayara ka na sang negative nga result dito pa lang sa NAIA o din ka may quarantine center sa Metro Manila. Pag-abot diri sa mga syudad Action Rex hindi na dapat kinahanglan nga mag-undergo no sang quarantine sa mga hotel na ton o kon-in kundi magdiretso Action Rex sa ila sinitag sa tagsag ka mga panimalay kag i-observe ang ila sining kaugalingon sa sulod sa sang 14 dias nga pag-home quarantine Action Rex. Kung pamakoto nato si Councilor Salanga nga naga-isolate sa karon no kay ginapatapos man ang 14 days siyang quarantine Action Rex. Suno siya ti masubo-subo ang ining development Action Rex kay suno siya umpisa nga nag-start ang repatriation process ning mga OFW wala sang problema no kay naga-comply ang mga naga-pinuli nga mga OFW kag returning overseas Filipino Action Rex o kon ROFs nga ginatawag sa mga policies nga gina-implementa sang LGU sang syudad sang Bacolod. Rason nga suno siya kung di home quarantine ka humalay ni airport kag idiretso ka na simo sining balay Action Rex di dapat strictly nga ma-implement gidya ang home quarantine kay hindi man tani nila supposedly luyag Action Rex ang nga bag-ong mando o galing ti kinahanglan nga mag-obey o kung magsunod sining ginpapanaog nga new order sang National IATF Action Rex kay suno siya kada batch sa mga OFWs nga nagapinuli sa syudad may arag Action Rex ang naga-positive sa COVID-19 nga isa inakuntani sa mga butanga nga luyag nga malikawan na sang syudad no specialty i-home quarantine sila kag budlay no ang mangin monitoring sila Action Rex. Rason nga tisno siya di kun ma-impose ini or ma-implement kay actually ang sa Mando Action Rex effective immediately ining bago nga polisa amo na yung panawagan nga humay mo disiplinahod ang kaugalingon kay kun hindi mo dapat pagdisiplina ang imong kaugalingon ti ang chances sina is malatnan ang imo sining pamilya no mang imo sining kaugalingon hindi mo maproteksyonan ang imo sining mga family members kag iban pa Action Rex. Dapat ko na munang patakaran sang National IATF nga mariktang OFW sa ilang puluyan sila mismo to i-quarantine lang blang kaugalingon ninyo kun home quarantine na kun pwede pa lang isa ka lang to sa kwarto mo mahimo man na kag himuon lang dapat nga hilimuon para nga bisan paano hindi man makuanan blang pamilya mo kay ginatagan lang puder gani niho. Correct Action Rex kaya ang ginalantaw din ni Vice Mayor Sid Familiaran
wala na kwarta ang Ano na gobyerno. isa sa mga rason? Oo, Wala na pundo mo, uwa mo. Okay, kaya supposedly, kung sundan natin ang protocol ang daan, ang existing diretso sila sa hotel, kag-in, ngang uwa, amo naga-shoulder ako ng Gobyerno Action Rex. Kaya mo na yung pananawan, sang vice-alcalde, nga base, wala na kwarta ang gobyerno, rason, nga diretso sila, no, sila sinitag sa mga panimalay, once nga magabota, dira sa may Bacolod Sly Airport, or kung barko man, Tugo, Malasakit, Voice Action Rex, dira sa may Bradco Port. So, ang tikang diri sa city government, sa kay Councilor Salanga, magasapol sila, no, upod siningang OWA, ang Bacolod IATF, ang ATRO nga team, kag ibang pang mga concerned nga mga individuals, kag agency, para talakayon kung anong ila sining pwede nga mahimo Action Rex nga mga protocol para gid lamang makabulig man lang hindi mag-spike or magsaka ang COVID-19 cases naton diri sa may syudad. Lakip man sa panawagan ni Councilor Salanga nga hindi pag-discriminate ining mga OFWs nga sa nag-umpisa ang repatriation, wala gid sang problema Action Rex, no, sa mga policies sa ginatuman kay ginasunod gid sining mga bakulod non OFW sa nagpasalamat kita Action Rex si Councilor Ising kay bisan nga naka-isolate sa karon ti naghatag siya, no, sa sining tingog diri sa ato. Pamatin naton si Councilor Ezra Salanga. Ang ato nakita ni nga mas nami gidya nga way labot negative sila sa Manila, way labot nga na quarantine sila dito. Mayroon man kita sa isip na ni diri ang guideline man niya aton sa syudad sa Bacolod. Sigurado nga pagpuli sila mga panimalay, safe man sila, no, ila pamilya, kagang community safe man. Negative na sa Manila, negative pagit sa Bacolod. Kaya may mga times nga daan yung nagka-positive negative sa Manila, pero pag abot diri sa syudad sa Bacolod, pag swab sila, may mga nagka-positive gidya, no. Every batch nga nagapuli diri meron gidya, no, despite nga negative na sila sa Manila, no. But for now, ma-set kita na meeting with Mayor Bing, with Vice Alcid, with ATRO, pagkakay OWA, no, kung ano, with the barangay capitans man as well, para despite sang guideline national, may mga arag nagyapon safety measures nga i-observe sa pagpuli sa itong mga OFW. Ato naging pangabay, no, matani ng just in case madayon na ini siya, ati ano lang ng disiplina lang gid, no, kag observe lang gid sa proper gyapon nga quarantine ang aton mga OFW sila mga panimalay, no. Action Rex sa nabatian na si City Councilor Ezra L. Salanga. Amo nga malang nang dapat ngay mo onda. Kay ti kunara sa quarantine facilities la sa plangkang istorya, kaon tulog ang obra nila. Dati kunara sila sa ilang balay, amo man ang gimuon nila parang bisan paano ang first nga daan nga na encounter da nilang ilagid nga parts ng pamilya mo. Kundi kaya dapat magalo. paimunong na lang sa balayanay sa 14 days. Kag kung mayo ng sitwasyon di makagwa na. Correct, Action Rex. Kay Ang sakit diri Del, ang sakit diri nakita ta, Aryo, kay Ma'am Grace Cordero, nag-message diri siya sa aton, ara sa isa ka hotel diri sa Bacolod, 14 days na siya. Sobra na gani 14 days mo. Hasta subong wala siya kabalo kung anong status siya da. Kag ti wala pang resulta niya sa swab test. Ang actually taga-bantayan kabangkalan siya. Anong status ni man? Iyan ni ka probinsya? Tadinsyali National Rex. Possibly ka province kay bantayan kabangkalan ning address siya, oh? Province. Ti dapat tamdo ni. Anong matabo ni sa mga ara sa hotel tayang mga OFWs? Action Rex, kaya mo na kay may bago nga order, patapuson na ang ila sining quarantine, tugtog na magwa ang negative nga result. Actually, ang bal ni OIC sa ATRO, si Ma'am Maria Victoria Parañasa, kung ika-6 day mo pala Action Rex sa hotel or inn, kag may negative ka na nga result, pwede ka na maka-pull out sa pwede ka na nagwa. Pero tapuson mo lang 14 days, mo sining nga balay, so 6 may arakas sang additional nga 8 days Action Rex nga tapuson. Dito na lang sa inyo balay at tapuson. Kung symptoms nga mag-develop sa sining sulod sang 8 kadlaw, ti magkontak ka sa BHERTS, no? Kag i-assess ang imo sining nga kondisyon. Kag kung nandun ang mayo nga himuon, basta kang pante ka nga may negative ka na nga result Action Rex, ang imo na lang obrahon is i-observe ang imo kaugalingon nga matapos ining 8 kadlaw or remaining 14 days para cleared ikaw sa COVID-19 sa kay Ma'am Grace Cordero, base kung maka-message ka din nga hotel ning bot mo sing ganon man din ka naka-station Ma'am Grace, liog ta di message biliwat sa aton kay para mapalabotan ni sa probinsya,
kay do kadamo sa mga OFWs nga ara pa sa mga hotel nga gapabot sang resulta sang swab test nila bot din gina-swab test nila o kung naka-swab test ang iban wala pa gani mo do kadamo pa din sa probinsya ho bot na nung ginaobra sang taga-probinsya niya. Oh, kaya ang province Action Rex kay mga OFWs diri man nagapangita sa quarantine facility dito sa may syudad sa Bacolod mo na nga dawak nakadasig no nga nagakaubos o nagakapuno ining mga available natin nga mga room. Tawag ang province nagapangita man sang pamaagi para matatap no ining mga retraining galing magamuna ni 14 days na di siya sobra na siya 14 days da nga ra pagyapon sa hotel da ti daw lawig naman na siguro. Actually, Action Rex, with kung testing ang pagambalan, ang ginkandak din natin nga mass testing, ang Bali Vital Seed, may mga more or less 100 na nga results ang nagwa sa 2 days. Kumagwang resulta na ginapasa man sa concern agency like sa city or sa probinsya? Kung Bacolod Action Rex, si Bacolod City Health Office, kay kung mag-positive dira, take waon, ining nag-positive, kag dalon kutob sa may available pa nga. Subo ba sila? Dahil mo nga, way mambla, do kabudlay man sang sitwasyon nila sa hotel, laing gidya sa ilang puluyan mo kay kung magsiling 14 days quarantine kung pilang remaining nila kag halin pagwa nila sa hotel nga negative sila dito nila ipadayon ang nabili nila nga adlaw to ho sa ilang puluyan. Correct, Action Rex. Amo na. Galing hindi naman na masabat kay probinsyan mo. Kag dito sa may syudad, maging depende ini sa mangin resulta man sang meeting no nga gin patawag RB or pati kayo nun upod si Councilor Ising kag iba pa nga mga city officials. Kasi karon ang nagakatabo nga meeting happening now dira sa may Mascara House sa Bacolod Government Center ang morning emergency operations sa task force upod ning mga top level officials sa padala no ni Presidente Rodrigo Duterte diri sa may syudad para magbulig sa COVID-19 situation sa syudad. Ara sa Action Rex, kung madumduman naka-mention si sa video interview sa Bacolod PIO nga magabalik sila Action Rex no ining top level officials kay nagbalik to sila sa Cebu and then balik diri sila sa Bacolod City September 1 kag diri na sila matiner Action Rex. Diri na sila matiner? Diri sila matiner tugtog nga maghahagan-hagan ang COVID-19 cases kay hambali Bing sanggin padala sila sa presidente sa Cebu City doon mayo-mayo to ang siling sitwasyon Action Rex nagdubo ang average COVID-19 cases. So ang mga purpose nila diri sa may syudad hopefully mangin positibo ang sining resulta no sa pagpadala sa presidente diri sining mga matag-as nga opisyal sa sino nga ready subong Dale? Amo rin si Environment Secretary Roy Simato nga amo gid siya nanguna dito sa may Cebu City Action Rex. Ari man si General Mel Feliciano daw siya ini ang assign overall sa Visayas no Action Rex kag ang Region 7 nga DOH representative or regional director siya si Dr. Jean Lurache Action Rex. Muna siya kining rason kung nga hindi makasabat karon apela na pagka city officials bangod ongoing ang ilang sining sinapod sa may Mascara Hall sang Bacolod Government Center. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center ng Action yo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby sa pagpanumbalikta. Balita ni Action Marlon Hinovia kag Action Eden Aboso. Gadtuanta dugay-dugay, no? Plus ang mga balita gikan sa aton sining mga out-of-town reporters. Standby lang anay magkadali ha. Mahinang kalaban Kag sa mga greetings ta dugay-dugay lang pangbasahon ta ina mga ka-action. Pero sa mga ka-action ta may tis Mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na
Tiyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Isang Dr. Medicine. Ayos, sige man, namyaw tanay mga kaaksyon kay Bia Jonathan, may lang pagpamati dira kay Sherwin nga monitor sa sining oras, no? May lang pagpamati. Kay Grace Acap Cordero, iya Manila, Sir Diamond Hotel, sang August 18 pa ko di sir. Manila gali ng imo na. Abi ko kunari ka din sa Bacolod sinsyagi din day Grace ha. Sige i-coordinate daw malayo-layo gawa. I-check ta lang ina dra in day Grace no. Kay Rebecca DE may lang pag-monitor kag Radin Tuason may lang pamati mag-amulang manati wala na sang quarantine gani man. Kay Cathy Bear, may lang pagpamati. Kay Rose Guevara and Jose Alan Brasa, good PM lang kay Carlo Manggubat. Kay Nonoy Flores, may lang pagpamati. Kay Randy Mati Nonoy Alojado, kay Carlof Dandy Carion, si Nonot Amar, sang barangay DSB La Carlota, barangay Arisbi La Carlota, no? Kay Joyce Adoro Lim, may lang pag-monitor, mangkot-langkot ani kung may biyahe na ang wisang pa Bacolod to Iloilo. Way pag-signal actually ang Philippine Coast Guard. Joseph Pacifico, may lang pag-monitor sa Mayor's Office dira sa San Enrique, kay Kathleen Tabares, kay Veronica Tilanas, Mildred Dalisay, Banji Gomez, kay Carla Selva, kay Gramil Haro. Kay Vanessa Mayo, may lang pag-monitor Vane,
And sa kay Remio Bermilio, sang Purok Maninihon, Remio from Bikbik Pottery. Thank you so much, Remio Bermilio. Kay Almera Lima Lazarte, may lang pag-monitor man, Alfred Sabid Villanueva, tani may ayuda naman liwat ba? Alfred Sabid Villanueva, no? May lang pag-pamati. Diri sa Purok ang Angela Hills, Purok ang Hila Hills, Gonzaga Vista Alegre. Happy gid sang imong pagpamati. Okay. Thank you gid Alfreda. Kay Vanessa Mayo, Richard Esmeralda, dira sa Bangga, Mayor Isabela, Pitsahan, may lang pag-monitor. Kay Fidel Togli Ortega, Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM lang. Ariel Kabatak, good PM. Liberty Binitin Obaldo sa Bakyas Mansilingan. Kay Rodney Harder, no? Tani balik yang pundo sang PhilHealth kay per people's money to ya. Rodney Harder, gani man. And paring Nimrod Guangco sa Balag monitor. Kay Cherek Irek Rojo Asiado sang Quezon City. Tintin, okay. Nadula ang sound. Jeremy Magong Francisco, may lang pagpamati Jeremy. And Mary Jovelyn Villanueva Mercado, dra sa Tuboso, sa Stop Aguinaldo, may lang pagpamati dra. Mary Jovelyn Villanueva Mercado. Kay paring Biboy Arquesola, Fritzegay Narciso, may lang pag-monitor Fritzegay. Sa kay Jennifer de la Hiro Sierra, gapamati sa Prok Pag-asa Estefania. Pag-asa Barangay Estefania, paring Ginny Ulate, araman no. Ayos, kay Rimar Gicano Halyasgo, ga-monitor sa sining mga inoras. Ayos. Halin sa kay Tintin, shoot out sa pamilya ko sa Barangay Bata, La Carlota, bago sa Gasain, Cadiz. Okay, sige. Thank you so much, Tin. And okay, sa iban pa naton nga mga kaaksyon, pakarunan tani diri sa aton sa nga pagpangalaga. Dali gilang standby mga kaaksyon. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, las 12:53. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:54 ng aton oras. Sige, kadtuan tanay balita gikan sa Kapitolyo si Aksyon Marlon Hinovilla. Ini may kang tanan sa kahadlok rason hindi magpa-swab test sang pila ka mga persona sa syudad sang Bago. Bisan din man guro, amo man ginakadlokan nila mo wais la madlok sa kunano pang tuslok-tuslok na ang resulta sang swab test amo ang kinakabalakan nila. Okay lang tanay mag-negative, no? Pero kung
Positive na gani. Amakin mo 14 Dias gid. Apat kadlaw nga zoning containment strategy sa Bago City Government. Ginumpisa na subong adlaw. Yari ang kaundan sa report ni Action Marlon Hinovi. Action Mar. Action Rex, mayara sang pagpatahag si Bago City Mayor Nicolas Yulo may kangtanan. Gamay nga turn out kon kanabuon sa mga bagonhons nga nagapa-swab test sa patigayon. Mas testing nagliga dokon kahapon Agosto 31. Naibalawan nga ang sunod sang Bago may ara sang 318 lamang mga na tipo na kolekta nga specimen po sa lingon na mumaning kanabuon mga tao nga mga nagpa-swab test. Action Rex. Matapos ang mass testing, may ara sang patigayon nga post feedback o kung pagkuha sang feedback sa mga tao, ang mga miyembro sang incident management team sang sudad, namangkot nila ang iban nga mga tao kung anong rason nila kung nga ang way sila magpa-swab test. Action Rex. Ang kalabanan nga rason, hambal ni Mayor Yulo kahadlok. Una, nahadlok sila nga base kung nabalaan sila sa ilan sinikilala kung tupad balay nga nagpa-swab test sila, hindi sila pagpalapitan o kung palayuan sila. Ikaduwag, Sonrex, ang kahadlok sa test kits ng suok plus ilong, walang ginakahadlokan man sang iban. Pero, ginpatag sa alkalde Action Rex, nga halos tanan nga ginatuwag symptomatic nga mga persona sa syudad ng Bago, na-convincer gid nila nga magapa-swab test. Kag subong lamang nga aga, ay ara sang ginpresentar Action Rex nga record ang City Health Office ang sunod sa alkalde. Record ini nga humalin Agosto 3 sanggin tukod bala ang contact tracing team. May ara na sila nga daan yang na swab test ng mga tao nga naglabot na sa 1,200. Iniway pa niya ang ginatawag ng mass testing. 1,200 na ka mga tao. Di itugang pagidira nga 318 kahapon. So, damo-damo naman mga 1,518 naman nakuhaan nila sang swab test. Di okay naman ipasoro kay Mayor Yulo. Within 48 hours, guro, nga dapat hulaton antes may baluan ang resulta. Pero ina, minimum pala na ang 48 hours. Base ko malabutan para 3 o 4 o kung isang ismana, pagod man sang kanamuon sa mga inkuhaan sang swab test. Yari si Mayor Nicolas Yulo. Ang INP bilang incident management team namon nag-post activity feedbacking. Of course, ang may mga rason gid nga mga tao na hadlok mag-paswab. Both sa stigma nga makuha nila nga ginpaswab sila tapos ginapalayuan sila sang ilang sa community nila. Iba niya nahadlok yun mismo sa swab itself. Pero sa feedbacking namon kagabi, nagwa man nga tungod lang pinaka-effective namon nga contact tracing, naurot na namon, na-saturate na namon ang those with symptoms and close contacts of confirmed cases. In fact, bago ko lang nabaton ang figure kasi ko we have to back this up with data. Bago lang sulod di sa akon, since August 3, kamo na ang tugod ginamon sa amon organization sang contact tracing team, 1,200 na katao ang na-swab namon. Wala labod sang 318 kahapon. So, meaning extensive kayo na ang amon pag-swabbing nga may angot gidyagani sa close contact. So, ang conclusion is that we were ahead of the mass testing timeout weekend. Maglaw sa Bago nga pilot na LGU, araman ang talisay, pero gamay man ang turnout. Action Rex talisay 725 ang ginswab, silay 431, kagamuro sa 436. Kung ay kuhan total sa apat na mga pilot na LGUs, Action Rex lamang sa 1,900 Jess ang kanabuon.
ang sa Bacolod masusobra man 4,000 kon isahon ta action rex sa Bacolod kag Negros Occidental nga sobra 6,000 lapit-lapit 7,000 lamang ang napas swab test. Samtang apat kadlaw nga zoning containment strategy amo man sa maya surad sang Sinaibla. Zoning containment strategy unta tanay temporaryo nga trabaho sa city government sa Bago City para sa disinfection, sanitation, kag decontamination. Umpisa subong September 1 to September 4. Mabalik lang ang operation sa Lunes, September 7. Ang rason, hambal ni Mayor Yolo para sang limagid ka mga empleyado assigned sa City Health Office. Ang isa ka miyembro sang incident management team ang nagpositibo sa COVID-19. Ang City Health Office sang Bago City lamang malapit sa City Hall. So dapat ipatigayon ang contact tracing. Balikan ta si Mayor Yuro. Tungod sina sang aton nga nag-positive nga 5 katao sa City Health mismo kag ang isa nga sa INC naton, no. Most of them gabi ng trabaho sina. Ang CHO naton ara lang lapit sa City Hall naton. So pakamayo naton nga toro naman liwat ang contact tracing naton, ang decontamination of buildings naton, offices naton. So, gintanaw namon nga we will give it 4 days na lang. Kaya ang empleyado naton, although skeletal force na, ipapanaog pagid naton sa less than skeletal force lang nga hindi man ma-hamper ang operations ng city. But others are work from home, hindi niya kay bakasyon, kundi they have specific tasks but they can perform it at home. Karon sa hapon, pagkaroon ng Talasores, base mayaraman sa reaksyon sa Governor Polang sa kamantin, basahan natin malabot, magkuhaan tayo sa reaksyon mara sa sining implementation sa GCQ, General Committee Quarantine, sa sunod sa Bacolod Plus, ining report na bato maraton, halin sa may banwa sa Castellana, na COVID-19 ang paghambalan. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Action Maloy Hiduboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, kadtuan ta balikan ta si Aksyon Eden Aboso sa BCPO naman kitang balita. Ini may kang tanan sa 35 ka inner kag outer border checkpoint sa BCPO balik matapos ginpaydalom sa GCQ ang Bacolod. Standby sa mga ka-aksyon ta dira nga nagapamati ni ari matian yo mayo ni kay para man ni sa inyo kag para gid sa aton tanan-tanan. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eden Aboso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, natala na nga ibalik ang 35 tanan ka inner kag border checkpoints sa syudad sa Bacolod matapos liwat ginpaydalom sa General Community Quarantine ang syudad umpisa Setyembre 1 tubtob 30. Sino kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa Bacolod City Police Office, 27 ang ipahamtang sa inner checkpoints Action Rex within the city kag 8 naman para sa mga outer borders. Kung madunuman Action Rex kung ano ba lang ang mga border check-up points ipahamtang nga nagligad nagligad lang to sa weekend ako na no movement sa syudad sa Bacolod kag nagliligad nga mga quarantine mode sa syudad sa Bacolod, most probably amo na sa gihapon Action Rex ang location sa mga inner borders nga ipahamtang. Ini agod mapasiguro nga mapatuman ang mando nga ginsaad sa Executive Order number 58 ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Palayag ni Pico, 24 oras ang checkpoints nga bugusan sang 3 ka shifting sang mga personnel sang BCPO kag nagapasalamat man Action Rex si Pico sa mga force multipliers nga voluntaryo nga nagabantay kag nagaupod man sa kapulisan sa pagbantay sa kada checkpoints. Palayag ni Pico, padayon man ang pagpanumdum sa kapulisan sang no-touch policy, paggamit sa face mask, face shield, kag pagpatuman sang social distancing agon malikawan nga madugangan pa nga may magpositibo sa
ila nga hanay. Pamatay na ton si No Lieutenant touch Colonel. by touch, ha? No touch by touch, Action Rex. Bali, Pangilay lang. pag kuwan lang sina, lantaw-lantaw lang, ah. Wala lang, pwede lang ka pangilay, Action Rex. Oh, pwede lang ka pangilay, ah. Kaya normal man lang na, kag pwede man lang ka-instruct ng aton sining nga mga PNP personnel kung wala naka-face mask, kag ano lang kung sa slakyan ka, face mask kag face shield daw? Depende na sa imo, Action Rex. Pag tanaw kung maglibot-libot, kadiya galakat-lakat ka sa Gani kung palibot ng galakat ka syudad. lang niya Amo sa na iya. palibot, pwede gid ya complete, pero nara ka man lang sa sulod sa salakyan, daw hindi man gid kuan, ah. Hindi Di man man gid siya advisable nga mandatory, yes. makuan ka gid sang face shield black so din. Correct, Action Rex. Actually, ang main purpose man ni Action Rex ang checkpoint, amo ni pag-check gid bala sang home quarantine pass kahit ibalik ini September 3 to 15. September 3 maumpisa gali Action Rex no ang pagpakita sang HQ pass. Pamatay naton si Lieutenant Colonel saan to? Ariel Pico. September 3. September 3. Posibility may aran na sila mga checkpoints guro? Bali, Sir Pico, Action Rex, wala pa siya sang may nabaton gikan sa operation section nila bala. With regards to that, kay kung sa Euro, tarawon mo Action Rex sa idalom sang EO ni Mayor, ang start GCQ ang Bacolod September 1. So, supposed to be may ara na kuntani. Subong galing kay Tiuna, Manilagin Palayag, nga ang effectivity man sang aton nga QPAS is September 3, kay in fact, wala pa gani na kumpleto pang paragtag man Gani? sa kada household. Kay may naga-message pa di sa aton nga kung din makakuha sang QPAS. Tisling ko sa mga barangay, check lang ninyo kay sa barangay officials nila ginapadala mo. Correct, Action Rex. Kagdi nagambal man, miskan si Kapitan Lady Gles Gonzales, nga ginadulong man sa kada balay ang ining HQ pass. Okay. Pamatay naton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. May kaangtanan sa pagbalik naton sa General Community Quarantine or GCQ as ordered by Malacanang. Ang aton nga inner border control is 27 kag ang outer naton nga mga border control is 8. So in total 35 tanan ini tanan ang inner kag outer border control nga igapahamtang diriya sa sudad sang Bacolod. Ang aton nga mga exempted kag sarang makalabay ada man gihapon sa ginpatigayon naton nga mga exempted, mga frontliners, kamo sa mga media, ang aton nga mga empleyado, plus sang aton mga holders sang HQPs or home quarantine pass. Apang Action Eden, kumparar sang una, compared to sang ligad nga HQP, may ari na siniya tatlo ka alternative nga sarang makagamit sang HQP. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa Balita Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga ka-aksyon tayo, rin ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal
Las launa 10 na kada siglang sang oras ta ba launa 10 na mga kaaksyon ng aton sining oras kadtuan tanay ang aton sining mga balita sa out of town. Unahon tanay balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay upod kay aksyon Tamon 40. Maki-update kita sa COVID-19 anay ho sa among Dakbanwa. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Tamon Forte. Aksyon Tam. Yes, Aksyon Rex, nagkandak sang operasyon ang... Okay, dali lang. Si Aksyon Tamon Forte, si Aksyon Percival Villamor ang nagsulod. O, dali lang, Aksyon Tam. Yes, Aksyon Rex, COVID-19 update, di kami sa Sudan sa Sagay, yara kumpirmado, 29 ang positibo, Aksyon Rex. Kami katabilin sa gyapon ang aktibo nga may capture kag ang recoveries 45 action rates kag sa gyapon 324 ang mga POAs ang ika 65 action rates 78 26 anyos lalaki taga barangay Fabrica na ginsab siya sa Pizza Breve City kag nagabot ang iyang resulta sa 30 kag positibo ang ika-69 action rate 30 anyos lalaki barangay dito kag nagabo ang sub-test siya sa Pizza Breve City sa 30 ang nagabot iyang resulta kag positibo action rate subong ining duwang nagdugang aral subong sa quarantine facilities sa siyudad sang Sagay na base action rate gikan diri sa sunod sa Sagay COVID-19 update action tamang perto nag-report na sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon Forte. Balita sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay sa Iluantang Cadiz, si Aksyon Roger Gotib kasong of frustrated murder kag pagbayular sang Republic Act 10591 o kung ang paghupot sang ginadubilian nga armas lutang na talanang ipasaka karon nga adlaw batok sa senior citizens nga suspect sa pagpanglutang. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib. Jer. Action Rex nakatalana kag ginikutar karon naglawang kaso nga i-file batok sa kay Hernande Banate 68 anyos ang senior citizen nga suspect sa paglutang sa kay George Calida 46 anyos. Kadin amo ang sa witness sa to natabo nga pag kasapo sa bangkay sa 14 anyos nga dalagita sa tunga San Campo kusulod sa Campo diri sa Maya Sinta sa Lucy Barangay Mabini tagdinil sila nga Agosto 1. Ini si George Calida ang ginlutang sa tong Sabado sa gabi o kung Domingo sa gabi mga pasado las 9 ang takna ni Hernando Ibanate na kadiin amo ang lulo sa suspect naman nga ginfilean sa kaso sa tong 14 anyos nga nasapwan na bangkay kag ang kaso naging file sa Yaba dahil kaya sining apo kag ni Hernando Ibanate nalantaw sa kapulisan na nag-rest back sa sining witness sunod sa kay police Lieutenant Colonel Robert Manchito sa atong kining interview. Sa ato ng kaso, no? Kay since hapon, nang kita sa result, no? Sa mga yung facilitate natin, yung tinangan natin sa kaso, lalo na ang ballistic examination ang sa biktima natin nga anyway stable naman si Bong. Sir, i-confirm ko lang sir ang motibo kung sir si ang biktima sir isa sang witness nga nag-stand as witness sa pagkaso sir sa 14 anyos. Actually, confirm na, no? Kag isa ni ka motibo, anong rason sinisang lolo, balimto, siya sa lolo, no? Na tigayon na ma-recover ang isa capitalized na improvised gamay bala sa shotgun na manigo kay George Calida, pero ni George Calida ang outpatient naman matapos nga hindi man maluba ang yasini na igo. So sa karon padayon pa nga nakadetain si Hernando Ibanate matapos gidakop sa kapulisan sa Matabo ang amo kapag panglutang. Report dito sa Sudan sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Robert Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa Dakbanwa sang Cadiz. Balikan ta si Aksyon Percival Villamor sa La Carlota. Ini may kangtaran sa isa ka persona nga may warrant of arrest dakop sang gintingog nga puwersa sang kapulisan sa Moises Padilla
kag La Castillana nga may kaso frustrated homicide. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Action first. Yes, Action Rex, nagkandak sa operasyon ang duwa ka police station La Castillana kag Moises Padilla. Ang operasyon kagabi Agosto 31, 2020 dito sa may barangay Sitio Bulago, barangay Magayon Cadre, Moises Padilla, Negros Occidental. Ang suspect diri sa operasyon sa aton kapulisan gindakop pinaagin sa warrant of arrest nga ginkilala sa kay Godofredo Silaren Iribayas, 48 anyos, kag inisya soltero, kag pumuloyo sa Sitio Bulago, Magayon Cadre, Moises Padilla. Inisya gindakop pinaagi sa warrant of arrest sa may criminal case number 6269. Kag ini gin-issue ni Honorable Cycleman Hison Fernandez, presiding judge ang RTC Branch 623 La Carlota City, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest may pitsa ini sadtong Mayo 7, 2020. Karon ang suspect ara nahulong sa custodial facilities sang La Castillana Police Station. Report live gikan diri sa aton amtangan sa La Castillana para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa Banwa sang La Castillana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 1:17 na nga oras. Sige, daligid lang mga ka-aksyon na kay matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo.
Radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:25 na ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Sige, mapag-goodbye na ako. Kita-kits kita, boss, diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa kinandangag da kita sa masunod na nga programa ang This Is My Life, sunod na sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton.
Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,